Watching kay Sir Allen Camiring. Sir, good morning po. Morning. Watching si Sir dira sa Haniway? sa Napolco. Sa Napolco. Sa Napolco. Si Okay. Sir Camiring. Si syempre kay Ma'am Jaila Ero. Thank you so much, ma'am. Please lang, paki-take note nyo lang na akong GCash number, Sir 91 sa HR. Yes, so pwede man sila gano'n. kasend sa masang star Ang sa star pwede for support. Kay Ma'am Lian Albor, Lianel Albor. Thank you so much sa inyong mga greetings. At syempre, good morning man dira sa aton partner dira sa ICPS 3 sa Haro, kay PS MS Rinel Kerrante. Thank you so much. Thank you so much. By the way, ma'am, sa imo sining birthday mo, anong imo sining wish abi, ma'am? Para sa aton sining mga followers ka mga viewers, ma'am. Wish ko lang sa aton tanan good health, kay syempre gani once malasakit kita tanan, ang budget naton samad. Kag syempre akabay nga kung ano man ang gina-wish kag ang gina-dream sang aton nga tagipusoon ang gusto lagi ma-achieve gid naton tanan. Amo lagi na kasimple. Kag syempre always ang aton gid nga trust kag pagsalig sa aton nga mahal nga Ginoo, i-offer nato ang aton life ang life sang aton pamilya sa aton mahal nga Ginoo. Kag syempre palanggaon nato ang aton trabaho kung ano man nga klase nga trabaho palanggaon ta gid. Yes, thank you so much good ma'am kag of course sa tanan nga mga nagaiwat sa ilang birthday happy birthday giliwat kag why man siguro kita sa liwan nga ginapangayo kundi nga matapos ini nga mga problema nga ginatubang sa aton sining pungsod, especially ining pandemya kag sa this point aton na sining pagdulong mga updates kag mga accomplishments ang aton sining mga kabanwahanan sa aton sining mga municipal police stations diri sa probinsya sang Iloilo kag of course aton na sining pagalwagon ang aton sining mga headlines sa subong aga. Yes, so nakita dira mga illegal fishing violators dira sa banwa sang San Dionisio ang na-arrestar sa aton sining otoridad sa papanguna sa aton sining San Dionisio Municipal Police Station. Explosive na sapuan sa Maasin, Iloilo. Kag ang nagapataya sa buki sa banwa sang Haniway, arestado man sang Haniway Municipal Police Station kapon nga adlaw. At syempre illegal quarry violator sa Tigbawan, arestado. Kag isa sinika sa stabbing incident ang nagluntad kahapon sa ngaga dira sa banwa sang Dumangas, Iloilo kag na-arrestar man ang nasambit sining suspetsado. At syempre aton man pag-remind ining helmet law sa idalom sang Republic Act 10054. Yes, kag may araman kita reminders liwat regarding sa calendar of activities for May 9, 2022 national and local elections. At syempre ang liquor ban sa probinsya sang Iloilo nagapadayon tub Enero 31, 2022 under initial sa Executive Order 002-B. Kag of course may araman kita sang COVID case bulletin sa probinsya sang Iloilo as of January 26 kapon adlaw 2022. At syempre ang vaccination rollouts diri sa probinsya sang Iloilo nagapadayon. Kag may reminders man kita sa padayon sining quarantine status sa probinsya sang Iloilo, yarag yapon kita sa alert level 3 based sa Executive Order 040 series of 2022 sa aton sining provincial governor. At syempre ang tips on meeting your chatmate for the first time. Yes, kag by the way dugang naton sa aton sining balita sa Subungaga or sa aton sining headlines, ang Babayi Bangon Project ang pabahay kay Juana ang kag gift giving activity dira sa banwa sang Mina sa Subungaga nagapadayon or magaumpisa ang launching sa sining Babayi Bangon Project pabahay kay Juana and gift giving activity. Joint activity of Iloilo Police Provincial Office, local government units sang Mina, subong man sang Bureau of Fire Protection dira sa banwa sang Mina, kag Mina Municipal Social Welfare and Development Office, kag Mina PNP of course, and Northern Iloilo Golden Salakot Eagles Club dira sa barangay Tularukan, Mina, Iloilo. Kag ginahiwat subong aga alas 8 subong aga sa papanguna mandra sa aton sining Mina Municipal Police Station. Kag Babayi Bangon of course. At syempre ato man dito nagasuportar ang aton nga Provincial Director Police Colonel Adrian Acollador. At syempre ang aton nga WCPD
Chief Police Major Maria Lisa Nofuente. Congratulations sa inyo. Yes, thank you so much gid no kag of course no sa aton sini nga mga pumuluyong Ilonggo no ining Babayi Bangon project no nakapadayon diri sa probinsya sang Iloilo kag natonling na nagka-create sila sa mga project sa mga kabanwanan kundi nagabulig man kangay sa sini nga project no yung pabahay kay Juana nga nagabulig sa mga nasunugan dira sa barangay Tularocan Mina Iloilo. Oh, no? Yes, kag sa kaundan sa aton sini mga balita ma'am. Sa kaundan sa aton balita, di pangunahan ina sang aton San Dionisio MPS no nakadakop sila sang duwa ka illegal fishing violators. Nadakpan ini si Percelito Kumawas Ibaldosa 46 anyos ang edad, amo man si Kent John Montero Ibalayo 25 anyos ang edad, na hindi sila taga Siempre Vida San Dionisio Iloilo no. Ang ila sila gimbayular municipal ordinance under number 12-03 section 74 amoy di siyang illegal fishing ang pagpangisda wala nila nga wala sang permit no. Congratulations dira sa San Dionisio MPS. Congratulations San Dionisio MPS. Kag syempre reminders lang dira sa mga nagapangisda naton wala gambal nga hindi kamo pwede mangisda. Pero syempre ang kada banwa may ara ina siya nga mga ginapatigayon nga mga dokumento no nga aton lang pagasundon kay syempre para man ina sa aton. Yes, Congratulations once again dira sa San Dionisio MPS, syempre sa pagpanguna sang ila dira nga Acting Chief of Police Lieutenant Hover Ponghon. Yes, congratulations si Wat San Dionisio Municipal Police Station. Kaga sa dugang naton sini nga balita no isa sa ni stabbing incident ang nagluntad dira kahapon sang aga dira sa Dumangas or sa barangay Balabag Dumangas Iloilo nga konsidera na restar na tigayon nga maristo ining nasambit sini nga suspitsado naging kilala kay Noe sa Balsa no 52 anyos nga residente man sa nga nasambit sini nga barangay kag ining ginbuno niya no or ining nasambit sini nga biktima gamit ang isa sini kapana no o kon spear mark o kon spear no kag sa pag responde sa aton sini nga kapulisan kag natigayon nga maristo ining nasambit nga suspitsado kag na-recover pagit siya ang isa sini ka improvised buga no. Kumbaga daw ang ini nga nasambit sini nga suspitsado ang daw ano bla daw pawarak na kung ang kabuhi to mo na siya nga nabunaan niya ning nasambit sini nga biktima nga si Ronelo Digdadice 42 anyos nga residente man sang nasambit sini nga barangay kag yara na no sa paginakop sang Dumangas Municipal Police Station ining nasambit sini nga suspitsado kag magapakatubang sang nagkakaigo sini nga kaso. Yeah, so happy watching man dira kay Sir Jesus Endico Apps, good morning. Kag kay Mars D. Warren, good morning po. Sa atong pagpadayon, isa ka improvised explosive device ang nakit-an kahapon dito sa Maasin, no? Congratulations dira sa Maasin MPS. Amo ini siya gani ang aton nga gina-remind sa aton mga pumuluyong Ilonggo kung may nakitaan bala kamo nga manta nyo bomba na siya o kung manta nyo magalupok ina siya hindi nyo gid pagbandugon ha mga vintage bomb. kami ara kita sina iya nga authorized person nga magapatigayon o kung magakuha sa sina nga bagay no. Thank you so much gid sa suporta nyo dira sa Maasin na Municipal Police Station. Congratulations. Congratulations. Sa aton pagpadayon sa ang Haniway MPS sa joint operation ini siya kahapon no sang aton nga IPPO Pisog no sa pagpanguna ni Police Captain Francis Albert Fortunado at syempre sang Haniway MPS sa pagpanguna man dira sang ilang OIC Chief of Police Lieutenant Maria Doren Losaria nakadakop sila kahapon sang isa nga nagapataya o ining bukis bala nadakpan ini sinilo sa Lavaria no Isarzeno 40 anyos ang edad. Isa ni siya galing ka barangay Kagawad gani no sang barangay Noblesa East Haniway Iloilo. Nadakpan ini siya kahapon sang alas 5:15 dito sa barangay Aquino Noblesa East Haniway Iloilo. Congratulations no sa successful operation, joint operation sa Haniway MPS kag sang aton IPPO Pisog. Congratulations gid Haniway Municipal Police Station. At syempre, dito pag sa Tigbawan ng PS, no, kahapon, nakadakop sila sining mga illegal quarry, no, incomplete filed of entries, no. Nadakpan ini si Rafael Aragon Ihinon, 64 anyos ang edad, ang taga ano ini siya, taga barangay, barangay, Mandorriao Street, Iloilo City, nga, taga barangay 2,
Poblasyon San Miguel, Iloilo ini siya. So isa ini siya ka driver, amo na ganing gina-remind man naton sa mga driver kag sa operator no sang amo sini nga mga tracking bala antes kamo magalin ikumpletuhon nyo ana inyong mga dokumento. Amo man sa aton nga mga operator, please i-provide nyo man ang mga nagakaigo nga mga dokumento antes ninyo palakto ng inyong wala na to negosyo inihaol ini sa inyo kagaol man sa aton driver kay the moment nga madakpan ini kag hindi nyo ma-present ang pertinent documents ini i-confiscate ini siya in favor of the government. No sa liwat dira sa Tigbawan na Municipal Police Station, congratulations syempre sa pagpanguna dira sa ilang OIC Lieutenant Mary Jane Panes. Congratulations. Congratulations sa Tigbawan Municipal Police Station. Tatlo actually ang ilag tatlo. sa nadakpan. Nadakpan ini si Jumel Tiñores, pag amo man si Florante Hongko. Baka gudugo sa kang classmate. No, congratulations. Syempre, i-acknowledge naman ang efforts ang ilang investigator on case, si PMSG Alfio Masconiana. No, congratulations good sa inyo. Yes, congratulations gid no kag sa tanan nga mga accomplishment no sa aton sining nga mga municipal police station. Thank you so much gid. Of course, nagapasalamat man sila sa inyo sining nga mga suporta sa mga pumulong Ilonggo naton dira nga nagahatag information kag mga force multipliers naton nga nagahatag sang bulig or sang assistance man kag information sa aton sining mga kapulisan sa mga kabanwahanan. Thank you so much gid. Kag at this point siguro ma'am aton sining nga pagalawago naman ang COVID case bulletin naton diri sa probinsya sa Iloilo gikan sa Iloilo Provincial Health Office as of yesterday January 26 no 2022. Nga kung sa diyan nagtaas na niming kaso sa ano ma'am sa COVID no diri sa aton sining probinsya. Yes, a total of 371 tanan no ang bag-o ni siya meaning nagdugang as of January 26, 2022 no gipangunahan ni sang Pavia may ara 50 gid ka bago nga kaso, ang San Joaquin may 43, ang Uton 47, ang San Joaquin ang Uton 43, ang aton nga Santa Barbara may 25, ang Tigbawan may 23, ang Pututan may 21. Kag mayara man ang miyagaw sang 16, 13 naman ang dira sa Banwasang Gimbal, 12 man dira sa Pasay City, Iloilo, kag subong man dira sa Banwasang Limudyan 11 no. Dira sa Banwasang San Miguel kag Licanes, pulo ang ila sini nga kaso sang COVID, kag ang Banwasang Dingli naman kag Batuan ang tig-siyam no. And then mayara man tig-7 ang Banwasang Barotac Nuevo, Zaraga kag Concepcion. Amo man ang San Dionisio, may bagong nga 5 ka kaso. Ang aton Dumangas, Estancia, Leon, Kalinog, Haniway, kag Lambunaw, may tag-4 nga bagong nga kaso. Kag may 3 man nga kaso ang Banwasang Banate, no? Kag may ara man tig 2 nga kaso ang Banwasang Barotac Viejo, Badyangan, Tubungan, New Lucena, Mina, Dueñas, kag Igbaras, kag subong man ang Banwasang Batad. Pag ang aton San Enrique, Carles, kag Sara, may tag-isa-isa nga bagong nga kaso. So all in all 371 case ang COVID diri sa probinsya sang Iloilo. So sa gyapon ang aton sining reminder sa aton sining mga pumuluyo magpabakuna na no sa aton sining mga vaccination sites no kag sa sining nagpositive sang COVID no admitted diri is 49 kag mostly no asymptomatic 200 plus no 202 ang asymptomatic kag symptomatic diri is 114 kag mayara kita nga 3 sini ka napatay no kag ang ila sini nga edad is 70 plus mga senior citizen na gid no kag siguro ang isa man sang effect mo o kun epekto sining mga gamay ang na-admit is because man sa nagpabakunanan mo or na mostly ni sila ang vaccinated naman kang iba naka meron na sang first dose sang vaccine no. Yes. Kaga speaking of vaccination ma'am or vaccine no, ang vaccination rollout sang probinsya sang Iloilo nagapadayon no diri sa Robinson's Place, Pavia no kada Martes, Miyerkules, kag subong man Webes. Dira sa Robinson Pavia kag every Friday or Biyernes dito sa WBSU Cultural Center no sa liwat nasulit namon dira sa Robinson's Pavia magkadto na kamo magpabakuna magpa-booster no may sa Tuesday, Wednesday kag Thursday kag every Friday dito sa WBSU Cultural Center.
Kag muna no sa aton si mga pumuluyo dira ang sa subong nga tiempo wala na sang libre pero nga aton sining COVID vaccine no ang libre gid no para sa inyo kag kamo na lang ginawlat sa aton sining mga vaccination sites no. At this point no aton sining reminders naman ma'am sa aton sining mga pumuluyong Ilonggo diri sa probinsya sa Iloilo nga ang probinsya yara gyapon sa alert level 3 no. Based Executive Order 40 sa aton sining provincial Governor Arthur Toto Defensor Jr. Kag reminders na lang naton liwat no kumbaga from alert level 2 nasanay naman kita nga medyo tulotawhay na kagang ano lang dra isang ka indoor and outdoor capacity naton ginpanubo sa 30% sa indoor kag subong man 50% maximum capacity sa outdoor naton. Yes, no ginagarita man dira si Bana ni Carmel Ann. Good morning, good morning. Yes, ang amon nga Batcom no si Police Corporal Val Carcel at thank you so much Ged. And the rest sa mga classmates na dira sa Aklan Police Provincial Office, especially dira sa 2nd Aklan Provincial Mobile Force Company. Yes, no kag sa aton sini nga pagpadayon ma'am no reminders naton liwat regarding sa gun ban naman siguro ma'am no nga aton sini nga gun ban nagapadayon gyapon diri sa probinsya sa Iloilo kag as of other day no naka-record ng probinsya sa Iloilo sa kakapat sini nga kaso sa nagbayular sa aton sini nga COMELEC gun ban. Duwa kumbaga sa accomplishment no duwa na dira sa Banwas ang Kabatuan isa dira sa Banwas ang Dueñas no kag padayon no ang kampanya sa inyo sining kapulisan sa pag-intensify sa aton sining mga programa kag kampanya no especially sa sining armas tuthang no kag of course no nakapadayon man gyapon ang aton nga uplantikal ma'am no. Yes, despite sa sining COMELEC gun ban. Speaking sang COMELEC gun ban, gun ban, may nagpamangkot sa aton nga isa ka barangay tanod. Nambal niya, ma'am pwede ayan ako makadala armas kay ang akon nga tiyo magahatag sa akon sang license firearm. Nambal ko sa iya, why ko kasi kay chindi nga tanod gali siya, bi ko pulis siya. So ambal ko excuse lang. Ang habal ko inang hindi gidya pwede kay una gunban kita from January 9 until up to June 8 bawal gidya. Ang only nga pwede makadala sang armas isang aton nga law enforcement. Dapat yan naka-uniform pa aton pulis. Na kag hindi basta-basta nga makagamit ka sang armas dapat miskan tapos na ang aton nga COMELEC gunban dapat magapatigayon kag gidya sining mga dokumento balaw pag-apply may magkaroon ka sang LTAP. Kag na siya reminder ha. Hindi mo silingon mga tanod tada mga barangay kagawad tada o sino pada ang nagabulig sa aton kapulisan bala mga force multiplier hindi kamo ya authorized nga magbitbit sang armas no kay the moment nga may makatip gani nga nagabitbit kamo sang armas haol gid na sa inyo dako gidya ang penalidad the moment nga madakpan kamo nga may ginadala kamo nga armas. Yes no kag speaking of COMELEC gun ba no ang may mga lisensya halimbawa sa may mga lisensya naman dira naton sining mga civilian kung may lisensya sini ang inyo sining armas no kansilado ang inyo sining license to carry outside your residence sa subong election period no from January 9 to June 8 no kumbaga pwede ka mo makaano sang armas sulod lang sang panimalay nyo pero hindi nyo pwede nga dalon na outside residence kay kansilado na sa aton sining COMELEC no kag of course no sa mga naga-process dira sang ila sining armas utang kung expired na ang inyo sining lisensya no temporarily surrendered kag turn over sa aton sining mga municipal police station for safekeeping no kag of course ang kapadayon ng aton sining uplantikal ukon uplan tukhang kontra armas utang sa aton sining kampanya no diri sa probinsya sang Iloilo nga kung may ginauptan kamo dira nga armas no especially kung paltik i-surrender nyo lang gid sa aton sining mga malapit nga police station. Ayun, no? Happy watching Mandara kay Ate Rachel Fernandez. Thank you so much. Kay Ma'am Shell Disho, thank you po sa greetings. Kay sa wife dira sa akong classmate. Kay FPF, thank you so much. Kay Jais Podsaran, syempre kay Alabansas, no? Thank you so much sa greetings. Kay paring June, kay Sir PJ Pisuenya, thank you so much. Kay Sir Gustilo, thank you so much sir sa greetings ninyo. Kay Ma'am Nova Sumagaysay Botante, ang ato nga mga OFW, nga mga Ilonggo, no? Halong-halong gikita tanan. At syempre ang aton nga batikan nga artist
no? Kay Apo ni Camplong, kay Sergeant Garafani, thank you so much. Kay Ate Vivian Ferrer, kay Dodds Punsaran, kay Ma'am Nora Gavanes, thank you so much. Syempre sa akon amay, kag syempre kay Papa Dira, no? Thank you pa sa gift, salamat kid. Wala ko pa nakuha sa Palawan, ang imo padala sa akon. Nasiradhan ako sa Palawan kahapon. Yes, thank you so much. Keep on sending your greetings no, sa aton sining ko sa subong aga sa iya sining 18th birthday. Yeah, girl. 18th birthday may katiya. Yes, lunch later. Okay, kung gusto mo invited ko mo tanan sa lunch, pwede kami ka-send sa Zoom ID and password ako nga maka-join ko mo sa aton sining lunch virtually no. Of course. Sa aton sining pagpadayon ma'am nato naman siguro nga discuss sining regarding sa Republic Act 10 or 154 10054 ining Motorcycle Helmet Act of 2009. No, kadugay na sini. Pero nga gusto namon ipadayon, i-remind sa inyo kay damo-damo gid nga mga kaupdana naton pumulo yung Ilonggo, hindi lang mga Ilonggo halos lahat-lahat no na mga nakikinig dito sa ating kapi at balita. This is a reminder sa inyo na meron po tayong batas no na nagbabawal sa mga tao na nagmumotor na hindi po nagsusuot ng helmet. At may mga karapatang penalty po siya ha. Huwag po tayong mabibigla, hindi po tayo wag tayong magagalit. Kung bibigyan po tayo, isyuhan tayo ng ticket ng mga taga-LTO natin, no? Please, kasi 2009 pa ang batas na to, no? Ito sinasabi isang batas na naguutos sa lahat ng mga sakay ng motorsiklo na magsuot ng karaniwang proteksyon na helmet. Ang sino mang lalabag sa batas na ito ay may parusa na 1,500 para sa first offense, no? At saka merong 3,000 pesos para sa second offense at merong 5,000 pesos para sa third offense at merong 10,000 peso na kasama ang pagkumpiska ng driver's license para sa fourth offense at sa mga susunod pa. Yan po ay reminders natin palagi kasi po hindi lang sa gustong kumita ng LTO natin or gustong kumita ng kapulisan natin, wala kaming nakukuha dito ni Kusing. This is a reminder sa ating lahat kasi kung makita natin sa statistics po natin, ang lahat ng mga nadidisgrasya usually nauuwi po sa kamatayan dahil walang suot na helmet. Yes. May suot din po silang helmet pero hindi siya nakalak. No, ganun pa rin. Please. So sa aton si mga pumuluyo no, this is a simple reminders no para sa inyo sini nga not only for ngayon sila nga mga makulit kami ngayon sini nga mga kapulisan diri sa probinsya sa Iloilo, kundi nga agad nga for safety and security ninyo kung kamo nakataris diri sa Dalano naton kay speaking of statistics no, as of last year no 2021 mayara kita nga average nga 5 sini ka disgrasya sa Dalanon kada adlaw kag 3 dira hasta sa 4 ang involved ang motorsiklo no. So amo nakasubo no kada adlaw no may 4 sini ka motor nga nagakadisgrasya diri sa probinsya sa Iloilo kag medyo nagnubo kita no kay versus ang year 2020 mayara sini ka 6 sini ka disgrasya nga average no diri sa probinsya sa Iloilo ang involved dira is 5 sini ka motor kada adlaw no. So amo na ang ginaano naton fokusan naton kag dapat no nga isundon man naton bilang motorista naman no apan sa pagkuha nyo sang exam pa lang daan sa aton sini nga sa inyo sini nga driver's license dira no ginagaguluwa na sa exams kung ano mga safety precautions or mga safety gear nga dapat ginasoksok ninyo kung magsakay ka mo sa motor gani no. So dapat i-ano naton nina i-instill na sa aton sini nga kagulingon especially kung nagabiyahe ka mo sa Dalanon agad nga ma-save man ninyo sini nga kabuhi is because nga isa lang aton sini kabuhi ma'am no. Muna kabudlay bala kung kaisa nga madisgrasya ang iba nang bala sa simple lang nga rason nga wala nakasoksok sa helmet madulaan ka sa kabuhi no. Sa munang importante ang aton sini nga ulo dapat protektado gyud. Speaking of riders, kay John Dave Gamboa, good morning, good morning. Shout out sa Red Ants Riders Club Panay chapter na ini sila yung mga ano ni sila ya mga professional responsible riders no. Sa kapatid ko diyan kay Tessa Tiso, kay Tessa Shelo Tupas Dizon, happy birthday daw. Thank you so much kapatid, love. Syempre kay Juris Jade sa atong technical staff, thank you so much man kay Patrolwoman Pedrajas, kay Patrolwoman Argilies sa aton mga kaupo diri sa technical staff, kay John Dave Gamboa no, thank you so much kay Jaime Dijon, happy birthday ko no, thank you so much Sir Jaime.
Yes, thank you so much ma'am no. Siguro reminder sa maliwat sa aton sining nga calendar of activities sa sining in relation to 2022 national and local elections no. Reminder sa aton si mga pumuluyo sa liwat no aton sining election period kag of course ang ganban nagsugod na sa January 8 or January 9 hasta sa June 8, 2022. Kag of course ang aton sining campaign period no for national positions na magasugod pa lang sa February 8, 2022 hasta sa Mayo 7, 2022. At syempre, para sa campaign period sa aton mga lokal, tandaan, local positions, sa March 25 pala siya ma-start up to May 7. Yes, no, kaga so, siyempre no, sa mga pumuluyo naton dira nga mga makulit nibla sa mga kandidato kaysa nagapatalagan nga mga kulit sa subong pa lang alert level 3 nga aton sining probinsya nagasinabad no or nagalinagaw sa aton sining mga kabaranggayan dira no. Pwede nyo gid sila mareklamo sa aton sining nga Commission on Election no dira sa inyo sining nga banwa or either man no, sa mga provincial COMELEC naton. It's because nga ila sini nga pagsugod pa lang no sa or magasugod pa lang ang ila sini nga kampanyanay dapat sa March pa no. March So kung may mga kandidato kamo dira nga saluayon, i-report nyo lang sa aton sini nga COMELEC dira sa either sa inyo sining banwa o kung sa aton sini mga provincial COMELEC. Yes, kag syempre ang aton nga overseas voting period, ma-start na siya April 10 ay Yes. up to May 9, no? Kag ang last day para sa ano na siya sa local absentee voting application sa March 7. Yes, kag-emphasize na siguro naton mama sa overseas voting period naton no sa April 9 to May 9 no aton silang mga FW abroad dira mga Ilonggo naton dira no. Mag-participate ka mo sa aton sining nga pagbotohay or pagpiniliay sa sining Mayo 9 no kag Hindi, bali April 27 to 29. Na local absentee voting period. Pero ang FW naton ma'am is overseas voting period naton is April 9 naman. And then sa mga local absentee voting nato naman, kung halimbawa kung taga Iloilo ka, assign ka naman sa other provinces, no need na nga magpuli ka diri sa imo sini nga banwa sa during sang election, kundi nga magpa-register lang kamo no. Last day sang filing sang local absentee voting is March na 7. Kag magauna ka mo boto no that is on April 27, 28 and 29 dira sa probinsya kun diin ka muna assign no agad nga less effort kag less time travel na kag hindi na ko mabudlayan at least makaboto man kamo or maka-participate kamo sa pagbotohay sa sining election. Yes, no, ginapa shoutout man ni John Dave Gamboa ang mga responsible rider sang Honda Click Game Changer Philippines Iloilo chapter. Salamat, God bless man sa inyo tanan. Thank you so much. Gano ka namin sa mga motorista, balang may mga grupo-grupo, may mga riders club, no? It's because nga halong man kamo sa gyapon na. Kay dira ginaoryan, ginaoryan sang ila sining mga chapter organizers, no? Or mga coordinators nila dira, no? Ang safety no sa pagbiyahe kag notice nato ma'am no, ning mga grupo kung mga clubs sining mga riders club, no? Ang mga disiplinado is because nga may reminders halin sa ila sining mga miyembro kag sa ila sining mga officers nila mismo. Yes, kagaw nga aton sining election day no sa May 9, 2022 kagaw nga aton sining Licorban sa disperas kag sa during sang election May 8 to 9 no ang aton sining Licorban. Yes, sa mga tips naton. Sige makata kita sa tips no sa pag ano sa inyo sining is because nga according sa aton sining provincial or chief sang Provincial Women and Children Protection Desk no nagataas ang kaso sang rape no diri sa probinsya sang Iloilo. Ang iba na late reported na, ang iba naggalanabo pa sang last year or sang linigat sining binula no. So awareness no sa aton sining mga pumuluyo by the next time naton sining pagka-discuss ang penalty no sang sining kaso sining rape. Pero for the meantime magata kita sang mga tips sa mga pamatanon kag sa mga kababayan kung paano kamo makipag-meet in the first time sang inyo sining mga chatmate kag sa inyo sining mga kaibol kag mga gusto ninyo maging ma-meet ninyo as a friend no pag posible no mga potential close friends ninyo dira. Pero dapat tandaan naton mga tips nga paghahatag naton sa subong aga. Una dira is makipag-meet kamo. Before kamo makipag-meet is kilalahon ninyo kung sino ang inyo sining mito no. Hindi kamo magsiling basic reality expectation versus reality kamo. Although nga may kita nagatulok no sa physical attributes ang isa sining katawo apang mahinalungon kita no makipag-meet sa aton sining mga or sa mga tawo nga gusto naton makipag-meet
So dapat sa mga lugar kita nga makipag-meet kita sa mga lugar nga mga matawo nga lugar bala. Hindi nga sila nga mga wala sang tawo, may basi kung gusto niya na mag-meet sa mga kagubatan bala no. So never gid makipag-meet ka mo sa mga plaza naton or sa mga simbahan no. Agod nga may mga others sini nga mga tawo nga makakita sa inyo sini nga pagkita na. Ikaw of course makipag-meet ka mo sa mga hagado ninyo or may upod ka mo dapat ng mga chaperon ka mo or mga family members nyo dapat agod nga mangin safe ang inyo sini nga pakipag-meet nyo no sa inyo sini nga chatmate for the first time. Kag of course no never gid nga magupod nga hagadon kanya mainom la. Kaya mo nang nambal naton nga may balak basta may alak kani may balak kina no. So dapat careful gid kag hindi gid magupod overnight no. Although nga biskan kampante ka pa na may ara kisa nga mga amo na sa subong nga timpo nga daan hindi mo na masaling ang tawo nga isa ka disente tulokon disente man ang batasan no kung masaligan man no. So dapat ano naton is importante nga ang attitude gid dapat sang tawo is dapat sa kalubluban niya mabuot gid dapat hindi nga sila nga kung mo daw mabuot man to gali kay kalabanan gali ba nga criminal is mo na bala nga nagapretend lang angelic face pero evil in ano bala no mo na bala ka dapat mo mahinalungon gid kita no kag of course sa mga ginikanan dira no hindi nyo gid pagpabayaan ninyo sini mga kabataan especially kung mga minor de edad bala dapat kinahanglan ninyo sini nga guidance gid. Pag as much as possible, kung pwede, malangas na lang chat na lang anay. Lalo na nga level 3 na kita, may pandemya pa kita, hindi na lang kita anay. No? Kag syempre, inaganing always na gina-remind namon sa inyo, kung may tinutuyo na siya nga mga luyag sa imo, no? Kadtuan ka na ya sa inyo balay, hindi ya kinahanglan nga makipag-meet pa kamo ya sagwa. Kadtuan sa inyo balay kung seryoso na sa imo langga, kadto kaya ikaw man tuto kung seryoso ka man kay nini. Kadtuan mo sa ila panimalaya, hindi nga basta-basta, hindi na nayamambal ka mo nga, amo naman ang uso subong. No, laing gidyang respeto nga ginapakita mo kung ikaw nagbisita kaya dito ya mismo sa ila panimalay. No, kung hindi gidya malikawan nga ginambal kay ina ni Erwin, dito kamuya sa mga may mga tawo nga lugar ha kag pabaluon nyo gidya any member of your family nga makipagkita kamo da. Body system may upod ka gid dapat, okay? O sige, sa tips naman naton para sa rape, no? Ano ning rape nga ginatawag naton? Ining pagpanglugos o rape isa na siya kapapwersa sexual nga ginagamit para mapatigayon ang iya nga gusto, no? May ara man kita ginatawag nga marital rape o hindi mo silingo nakasal ka mo way ka mo gina-rape. Ikaw misis kung ikaw yagin pilit ni mister nga makipaghinlawas nga hindi mo ya gusto, pwede mo na siya ma-filean sang rape, okay? No anong himuon kung ikaw nangin biktima sina? Una, hindi ka na magligo o hindi ka na magpanghugas nga kung ipamedical ka na mo sa aton WCPD PNCO na da or investigator da sa station kung sa din ka ma-report na kay dalong kanya na sa doktor base may makiuha pa na da nga mga ebidensya sa inyo kay may ara na i-undergo nga mga medical process, no? Ikaduha, tagua ang imo bayo, no? No, kung hindi mo gimamalikawan nga nagisi-gisi o nano taguan na siya kay pwede na siya mga ebidensya, no? Kag syempre isulat ang natabo kay base bala malipatan mo kung pwede kung may cellphone ka picturean mo ang itsura mo ang cellphone tanan i-dokumento mo na siya para the moment nga mag-report ikaw sa atong kapulisan hindi ka malipat sang detalye. Kag syempre isugid gid sa pulis ha, always isugid sa pulis kung malayo sa inyong police station may ara kita da nga mga ginatawag man nga mga BCPC member dira sa barangay, no? Barangay Council for the Protection of Children, may ara kita da activated din sa kada barangay naton, no? Kag may ara kag syempre hindi kaya basta lang nga magpatawad sa tawo nga nag-abuso sa imo, filean mo kaso, okay? No, sa damo-damo pa nga tips kami nga gusto ipaabot sa inyo, mag-PM lang sa mga additional nga mga palamangkutanon ninyo, no? Thank you so much kay Sir Leonard Kasakete. Good morning man sa inyo. At siyempre gusto ko man pasalamatan ang tanan-tanan nga mga nag-greet sa akon, kay Ate Jennifer Locsin, kay Sir Julio Gustilo, no? Kay Lieutenant Francisco Umitin, kay Lieutenant Ledesma, thank you so much. Kay Tatay Enrile, please makita lang kita karon panyaga, simple lang kita. Kag kay Ma'am Shell Disho, thank you so much.
Kag sa tanan-tanan nga nag-greet, God bless us all. Yes, thank you so much. Oo. Gino, pag kung may mga greetings, pag ikaw ma-drop, di naman madirekta pa PM si Oo. ma'am or comment ka mo sa aton sining FB Live, no? Thank you so much gid sa inyo sining pag-upo sa aton sining programa sa bungaga. Kaga mo yan to mga information, kag mga updates, kag mga accomplishments ang inyo sining mga Ilocos Cups, kag mga nagkalanabo kahapon nga adlaw kagina sang Kasanagon, kagagabi diri sa probinsya sang Iloilo. Nalipagid kami sa inyo padayon nga suporta para mapamatinan ang The New Big Hit of Police Regional Office 6, ang hotdog sang IPPO. Ang kape kag balita sa ngalan sa aton sining Provincial Director Police Colonel Adrian Villalobos Acolador, upo dinyo sa subong nga aga ang isa diri birthday celebrant sa subong nga aga. Of course no, ang inyong mga Ilocos sa ngalan ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Ako si Police Corporal Erin Magarso. Ag ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Tupas Umiten. Inyo, Masaligan.